Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari na ang atong top story subong nga adlaw, November 5, 2024. Governor Lacson nagapanawagan sa mga residente malapit sa bulkan Kanlaon nga magkooperar kung kinahanglan na nga mag-evacuate. May mga lugar na sa Northern Luzon nga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa bagyo nga Marce. Caretaker sa propiedad sa isa ka NGO patay matapos gintiro sa barangay Handumanan sa Bacolod. Penro, gina-evaluate ang sitwasyon sa bat colony sa barangay 30 sa Bacolod. Kag sa good vibes, Ancestral House ni General Aniceto Lacson sa Talisay City, kinakabing nga Malacanang of Negros, gindonate sa National Museum. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, may mga lugar na sa Northern Luzon nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa bagyo nga Marce. Nagbas kog pagid ang bagyo nga Marce kag sa subong isa na ka-typhoon. As of 3 p.m., yara na ini sa 525 kilometers east sang Baler, Aurora kag may kabaskugon nga 130 kilometers per hour kag pagmadlos nga 160 kilometers per hour. May pila ka mga lugar sa Northern Luzon ang ginpaidalom na sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1. Si Marce mahimo maglandfall sa vicinity sang Babuyan Islands o kun northern portion sang mainland Cagayan sa Huwebes sang gabi o kun Biyernes sang kaagahon. Gina-forecast sang pag-asa nga maga-exit na sa Philippine Area of Responsibility si Marce sa Biyernes sang gabi o kun Sabado sang kaagahon. Sa number 9, ginbalikan kag ginhanduraw ang kadalagan sa mga Negrense forces kontra sa Spanish colonial forces pagi sa programa kaina sa Provincial Capital Park and Lagoon sa pagsaulog sang 5 de Noviembre. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang istorya sa mga revolusyonaryo nga naggamit sang ginhimo-himo lamang ang mga armas sa pagluto sang ila kaaway ang nagapahanumdum sa tagsa ka pumuluyo sang ingenuity kaga kaisog sa mga Negrense nga baganihan, lakip na ang nahatag nila sa komunidad. Sa pagsaulog sang 5 de Noviembre, ginakilala sang probinsya sa karon naman nga panahon ang mga yadtong naghatag sang kontribusyon sa komunidad kag subong ini sila mga top taxpayers sa probinsya sa individual kag corporate categories. Nagupod sa selebrasyon ng mga lokal nga opisyales kag nagkalain-lain nga tiglawas sang ahensya sang gobyerno. Isa ka historical play ang ginhalad sa teatro bukal sa Murcia National High School kag fancy drill naman sa Barangay Estado National High School Boy Scouts of the Philippines sa Victoria City. We all know naman na taxes is the lifeblood of any LGU, and you must remember we even were awarded for the biggest amount of collection within a year. So these are the contributors, these are the major contributors of that real property tax collection, and I assure them that we will use that money judiciously. And I also took note of where these taxpayers are located, and I'll make sure that there is projects that will be implemented in that area. Sa number 8, dugang ang mga satellite command center ginahinyo sang DRRMO sa Bacolod. 45 ka mga satellite command center ginaduso sa Bacolod DRRM nga matukod sa syudad. Magluwas sa ginatukod nga command center sa Bacolod DRRMO sa Barangay Takuling, ginduso ni DRRMO head Dr. Ana Maria Laarni Pornan ang construction sang 45 pa ka mga satellite command center sa syudad. Nalakip diri ang
ginaplano itukod sa Barangay Vista Alegre o kung sa areas ang Barangay Granada, Mandalagan, Bredco area kag Alihis. Mangin kabahin sa Satellite Command Center ang opisina sang PNP, BFP kag DRRM personnel nga sarang nga gilayon makaresponde sa tion sang posible pagluntad sang emerhensya. Sa pagsinapulupod kay Mayor Albi Benitez, ginpropose man ni Pornan ang pagbakal sang duga nga mga ambulance sa madason nga tuig nga italana para magamit sa mga clustered barangays. Is that kung may mga kita emergency, sila pinakalapit. Kasi nga pinakalapit kag kung kinanglan abi police ara na dayon hindi na pala nga manawag. Lain man ang substation. Ang substation will istoryahan pa namo ni Sir Coronica kung i-retain or idugangan or basi augment ini ang atong satellite office. Sa number 7, mga nagkalamatay nga soldado samtang nagapatigay sa operation ng gindumdum sang ila kaupdanan. Fallen heroes ang pagkabig sang army sa ilang mga kaupdanan nga nagkalamatay samtang nagaserbisyo sa komunidad. Gani isang Nobyembre 2 sukon sang All Souls Day, nagsilis ang kandilang katapos ng 79th Infantry Battalion ng Philippine Army sa Barangay Bato sa Sagay City para sa apatanan nila ka mga kaupdanan nga nagkalamatay samtang yara sa operation. Sunod sa kay First Lieutenant Dan Carlos Samoza, ang Civil Military Operations Officer ng 79th IB, hindi nila pagkalipatan ang sakripisyo sa mga kaupod nila sa serbisyo. Magaserbi sila nga inspirasyon sa ila sa padayon nga pag-aangkon sang kalinong. Nagtambong man sa among nga seremonya ang misis ng isa sa mga napatay nga soldado. Naghapit lang siya para magpasalamat sa mga kaupdanan sa iyang mister sa serbisyo, pero natabuan nga may seremonya, gali nangin kabahin siya sa programa. Yung mga ganitong klase ng sitwasyon at pagkakataon na kung saan ang buong Pilipinas ay nagko-commemorate, nagse-celebrate, nagre-remember ng mga departed loved ones nila. Ganon din kami. Tao din yung 79 IB ninyong may puso, nakakaramdam din. And on that simple occasion or celebration or commemoration, pinaramdam namin dun sa pamilya itong mga nakasama namin na nauna na sa atin, mga fallen heroes natin na hindi namin sila nakakalimutan. Sa number 6, caretaker sa propiedad sa isa ka non-government organization patay matapos gintiro sa barangay Handumanan sa Bacolod City. Patay si Henry Salvibia matapos gintiro sa wala pa makilala nga suspects ang kahapon, Lunes nga adlaw. Suno kaya Police Captain Sherwin Galupar, ang hepe sa Police Station 10, las 11:50 sang aga samtang nagasakay sa iya motor, gintuparan ini sing isa pagid ka motor sa may Zone 1 sa barangay Handumanan. Gintiro sa nagaisahanon nga gunman ang biktima sa ulo nga gintunaan sang iya kamatayon. Nagapadayon pang investigasyon sa Police Station 10 sa pagkilala sa suspect. Ang biktima ang caretaker sa propiedad sa non-government organization nga Negros Economic Development Foundation o kung NEDF. Anay kagawad man siya sa barangay Blumentritt sa Banwa sa Murcia. Ginpahayag man ni Galupar nga paagi sa CCTV, nakita ang gunman nga nakasuksok sang helmet kag itom nga jacket. Nakuha sa crime scene isa ka basiyo sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang armas. Sa karon hindi pa matumod sa mga kapulisan ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, masobra lang sa 11,000 ang na-claim ng mga food vouchers nga liwat iga-verify sa syudad sa Bacolod antes ma-redeem sa mga kioska vendors buwas Miyerkules. Sa 12,500 ka mga food vouchers nga ginpanagtag sa syudad, halin sa 2.5 million pesos nga donasyon ni Mayor Albi Benitez, may masobra sa 11,000 lamang ang na-claim sa mga kiosko sa Bacolod Public Plaza, the Upper East kag Bacolod City Government Center sa October 31. Ang mga food vouchers ang pamaagi ng alkalde agud mabuligan ang mga vendors. Ilabi na ang mga nagrenta sang kiosko sa plaza nga naapektuhan sa Bagyo Christine sa ginhiwat ang tuigan nga Mascara Festival sa syudad.
Ginsiling ni Special Assistant to the Mayor Make by Kong, kinahanglan sa mga vendors nga magkuha sang certification gikan sa Bacolod Yuhong Foundation antes ma-redeem ang mga voucher sumugod buwas. Tagsa ka mga vendor ang nagabalor o kung ka mga voucher ang nagabalor sa 200 pesos. Liwat nga iscan kag i-verify sa syudad ang mga vouchers pagi sa mga QR codes agud nga masiguro nga wala sang food vouchers nga ginpeke. Kung na-scan na siya, ang amuni ng QR code, maski 20, baka bilog, yung photocopy mo, hindi na siya ma-invalid na siya tanan-tanan. So wala, may gin-endorse ka? Wala. There was no report. Kaya we made sure nga, di ba, si Mayor Albi, halin sa una, nandiyan ang security, nga wala mapikayan. So, very successful din ang QR this time. Na-brief. Sa number 4, linibo ang nagdagsa para masaksihan ang pagsinagabong sa mga kanyon kag ang fancy drill competition sa Bago City. Gani ginatanaw sa mga local officials ang pag-expand pa sa pagsaulog sa tuigan nga 5 de Noviembre agud mas mapabaskog pa ang turismo kag ekonomiya. May report si Nico Delfin. Bisan ang mga salakyan nga nakaparada lang sa kilid sang dalan, wala makasalbar sa mabaskog nga sigabong sa mga kanyon. Nga ginparada dungan sa pagdumdum sa ika-126 nga 5 de Noviembre sa Bago City kainas ang aga. Pero may iba naman nga kanyon nga ginhikayan sa mga tumalanaw, bangod tugal po ukon mahinay ang lupok. Kabahin lamang ini sa mga ginabantayan sa linibo nga mga tumalanaw kada tuig. Nalakip na diri ang fancy drill competition nga nagahatag kakunyag sa selebrasyon. Sininga tuig 7 tanan ka mga eskwelahan ang nagkumpit kundiin kadaman sa ila mga pangayaw. Tungod sa nagasaka nga kadamuon sa mga tumalanaw, nagapati si Mayor Nicolas Yulo nga sarang pa mag-expand ang tuigan nga selebrasyon nga kabahin na sa pagdumdum sang kadalagan sadto sa mga Negrense sa mga Spanish colonial forces. May need nga ma-expand pa get like sa competition yung fancy drill, may parang schools na Bacolod joining the competition. First time ni gani nga may taga-Bago kay mostly taga-Gua na sa Bago City ang nag-compete, no? Those values that were imbibed by our forebears in order for them to be victorious against foreign tyranny. So amo na yung pinaka-closest naton kay ang tanan nga values ara da sa fancy drill. Ginakalipay ni Yulo nga sa dalayon mas nagabaskog ang turismo tungod sa 5 de Noviembre. Tungod sa 5 de Noviembre celebration nga nangin pamaagi para mas mapasanyog pang ekonomiya sang syudad. Ang local tourist nga gina-attract natin, ang local tourism na na-attract natin, hindi guro ma-quantify gid, no? But the number of visitors from outside of Bago City madamo gid, especially on this day, 5 de Noviembre. Kabahin sa tuigan niya kiwatan ang Civic Military Parade kag ang wreath-laying ceremony sa monumento sang baganihan nga si Anay General Juan Araneta kag pagpasiduog siya mga himata. Si Araneta sang Bago City kag Anay General Aniceto Lacson sang Talisay City ang namuno sadto sa maragtas nga Negrense Revolution nga naghatag kahilwayan sa isla sang Negros. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 3, Penro, gina-evaluate ang sitwasyon sa natalupangdan nga bat colony sa mga ginakabig endangered nga species sa barangay 30 sa Bacolod. Nagwa sa pagpangusisa sang katapos ang DNR Centro Bago nga isa ka bat colony sang golden crowned flying foxes sa natalupangdan nga nagapanong sa puno sang lunok sa Purok Paglaom sa barangay 30 sa Bacolod. Natukiban nga tinuig na nga nagatiner sa lugar ang mga kabog bangod na
ginapalibutan ini sa mga fruit trees, kasubong sang tar apple, paho, kag iban pa. Ginsiling ni Provincial Environment and Natural Resources Officer Joanne Herangaya nga ginakabig endangered species ang mga flying foxes nga kasubong nga makitaan sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sa Banwa sang Murcia. Gani makabig nga pinasahi ang ila pagtiner sa Bacolod nga isa ka highly urbanized city. Gani karon gina-evaluate na sa Department of Environment and Natural Resources ang sitwasyon sang bat colony, ilabi na nga yara sa bakante nga compound ang ila ginaistaran kag ginapalibutan sang pamalay. Plano sang ahensya nga masugilano na tag-iya sang propiedad agud nga matagaan sa tinion ang bat colony antes pa man ang posible pag-develop sa lugar kag ang pagpautod sang kahoy para sa ginapaabot nga construction projects. Sa number 2, 313% kanagsaka ang dengue cases sa probinsya kung ipaanggid sa datos sa nagligad nga tuig. Pero sunod sa Provincial Health Office, amat-amat na sa karon naganubo ang kadamuon sang kaso. Humalin Enero tubtob Oktubre 26 sini nga tuig, 5,338 ang dengue cases nga na-record sang PHO. 15 ang gin-report dengue-related deaths. Sunod kay Dr. Girly Pinonggan, ang PHO, hindi na kasubong kadamo sang ang dengue cases sa 11 Agosto. Nagaulan kag nagainit sunod sa iya kag hindi basta-basta madula ang mga breeding grounds sang lamok nga nagadala sang dengue. Rason nga wala man sila nagauntat kampanya sa pumuluyo para sa matinlo nga palibot. Samtang humalin Enero tubtob October 26, may 1,137 ka typhoid cases na na-record ang PHO. Napulo naman ang report napatay bangod sa typhoid. Nagakakuha ang typhoid gikan sa na-contaminate nga tubig o kun pagkaon. Nagdangat naman sa 1,014 ang influenza-like illnesses sa probinsya as of October 26. Isa naman ang report na patay. Ara, mamanta cases, pero hindi gid siya itong nag-height kita bala to sometime in August na. So, gamat-amat man siya nubo. Pero may mga cases yung tagyapon. So, na ginakuan sa ato ng mga health workers, kag ang ibang napangadbot na, but hindi gid amo na kagamo. Na daw, alarming gid siya na kuan. Kasi because sige mangyapon ba inulan, mainit, maulan, tapos may ara gyapon ang mga sagna water sa palibot mo. So ara gyapon ang mga breeding places ang ato ng mga lamok. Kag sa number 1, Governor Eugenio Jose Lacson na nagahinyo sang kooperasyon sa mga pumuluyo ilabi nang sa mga lugar nga malakip maapektuhan en kaso nga magbuga ang bulkan Kanlaon. Sunod sa gobernador, hindi manegar nga ang mga nagapuyo sa mga lugar sakop sa mismo maapektuhan kung may paglupok ang bulkan, ang nagakumpiyansa bangod nga sa malawig nga tiun daw kasubong na lamang nga normal sa ilang activities ang bulkan. Abiso niya sa ilang nga kung kinahanglan naman gid nga mag-evacuate sila, dapat sila ang mamati kag magsunod. Padaan ang personal nga pagpangamuyo ni Lacson nga hindi na maglala pa ang sitwasyon sa bulkan, labi na nga sa sini nga panahon, ang mga budget sa mga LGU ang halos nagamit na. Padayon nga naghahanda para sa bulkan Kanlaon pero kaangay man sang linog, wala sang may makapatod kung magabuga o kung saan o magabuga ang bulkan. Sa November 5 nga monitoring sang PHIVOLCS, may 8 ka volcanic quakes ang na-record sa bulkan Kanlaon kag 4,768 ka tonelada ang sulfur dioxide flux. Those that live with that within that area, parang they become confident. No? Parang, no, that's normal. I want to attitude, it's normal. It's not gonna explode. But you know, we can't tell. We can just like an earthquake, we can't tell when that will happen. So I'm just hoping na when there's really time to evacuate, ang cooperation will be done.
Sa Good Vibes Ancestral House ni General Aniceto Lacson sa Talisay City, ginakabig nga Malacanang of Negros ang formal na ngaging turnover sa National Museum. Pinaagi sini matagaan sang higayon ang mga pamatanon kag ang madason nga mga henerasyon nga masaksihan pa ini. May report si Romeo Subaldo. Napatunguan sang duha ka mga haligi ang malapad nga opertahan nga himo sa kahoy. Ang mga dingding sa idalom himo sa bricks kag coral stones. Ang ibabaw himo sa hardwood nga tubtub subong nagapabilin pa. Ang mga wood carvings klaro pa sa gihapon, bisan pila na kabagyo ang naglabay, humalin sang ipatukod ini sang 1880. Ang atop ginguba sang bagyo sang 1970s. Nagapalibot ang veranda sa balay. Gikan diri makita ang katahom sa palibot kag ang mga katubuhan. Ini ang ginakabig nga Malacanang sang Negros sadto kag ang first presidential house sa Pilipinas. Ini ang ancestral house ni General Aniceto Lacson sa Barangay Zone 15 sa Talisay City. Si General Lacson nga isa ka katipunero ang nangin presidente sang Cantonal Republic of Negros. Kaupod sila ni General Juan Araneta sang Bago City nga nagpanguna sa pagbato sa mga Spanish colonizers. 126 na katuig ang nagdigad subong nga adlaw. Napasungka nila ang mga Spanish forces pinaagi sa mga kawayan kag amakan nga ginporma nga daw mga kanyon. Matapos magsungka ang mga Spanish colonizers, na-elect si General Lacson bilang presidente. For what we have before us is not just a heritage site that is a testament to patriotism and the fervor for our desire for independence. At the same time, Cinco de Noviembre lies as a moment in Negrense history where Negrosanos were able to do what was not possible in Intramuros. Ang ining ancestral house katupad lang sang Nature's Village sa Talisay. Pila ka mga meetings ang katipuneros ang ginpatigayon diri. Pila ka mga matag-as ka mga opisyal ang nagsapol diri. Pero para sa mga descendants ni General Lacson, ini ang Casa Grande. Madamo sa mga nagkalatabo sa sulod sang sini nga balay nga hindi malipatan sang pamilya. A house truly filled with cherished memories, history, and the legacy of a truly remarkable man. As one of the descendants of Aniceto Lacson, I am deeply honored to stand here before you today. This house, believe it or not, I found out I was born here in that house. Sa pagsaulog sang ika-126 nga Cinco de Noviembre, nagpirma sang Memorandum of Agreement ang mga descendants ni General Lacson kag officials sang National Museum. Gin-turn over ini sang pamilya sa National Museum para sa full restoration sang ancestral house. Now, at this point today, where I can, on behalf of National Museum, accept the donation of the General Lacson Ancestral House and commit to all of you that we're going to do a proper restoration, that we're going to a full and proper restoration. We're going to do it carefully, meticulously, and as perfectly as we can. We need to do justice to the structure and to all the memories that were so lovingly recounted by our donors earlier. Sa sulod sang isatubtub-duha ka tuig, plano nila nga mahuman ang restoration para masaksihan ini sa mga pamatanon kag patina sa masunod nga mga henerasyon. Kaina sa programa, ginkilala man kag ginpasidunggan ang pamilya sang duha pagid ka mga baganihan sang Talisay City nga sanday General Simon Lizares kag Don Julio Diaz nga nangindako man ang papel para maangkon ang kahilwayan sang Negros. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Of course, antes kita magtakop, kita naga-shoutout sa ating mga viewers. Si Joshua Lancelot Torres Sabio, nagasiling good evening to all. Pa-shoutout from Sabio and Agustin family of Lumina Homes and East Homes 3. Naga-shoutout min kita kay Jeff Nerlin Campo Potueco, kag kay Benji Borlas. Si John Randolph Rubin, nag-greet sang Happy Cinco de Noviembre Negros.
Si Hats Neil naman nag-greet sang happy birthday kay Renee. Kag si Dondon, pa-shoutout sa Aguirre family and kay Clau Clau of Dax Dorm sa Villa San Agustin Subdivision, watching from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Good afternoon kay RH Tata, kag si Leo Litok. Nag-greet sang happy birthday kay JR Posadas. Kag of course, happy Negros Day to one and all. Kagamuyato ang top 10 stories of the day tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.